Action Radio Philippine Standard Time, 1:27. Ngayong hapon, sa itong mga palangga ng mga transpalamati, yes, ari naman kita sa sininga hapon sa paglingaw sa inyo pag sa programa This is My Life. Sa Sabado nga adlaw, bo katapusan nga adlaw sa bulan San Hulyo 31 tuig 2021. Ang atong pagpangamusta kay Sabado subong nga adlaw sa mga nagatrabaho nga mga iloy kag amay sa mga work from home okay lang kay ti ara dira sa mga iba naman naton nga mga nagagwa gid sa ilatag sa kapuluyan para sa pagtrabaho, para sa palangitan-an, para sa paghatag sa kinahanglanon sa atong bugos nga pamilya, tipo naman pag Sabado. Kung ang trabaho Lunes hasta Biyernes lang, di ba? Okay, so ang pamangkot ni Tito Wilma, ano yung saluhan ninyo dira paniyaga? Kay sigurado kita tapos na paniyaga mo, kay ti ano na bala oras, dugay-dugay laong na inibya na, ano din saluhan ninyo? Anong sudan? Anong sudan ninyo sa ating mga senior citizen? Kamusta na dira? Daw manayanaya ang nawong, daw nagayuhong-yuhong, samtang nagasulusan dira sa inyo kulungkuan. Ang iba naman tinaghilay-hilay. Tawi, ang nagasulhigda-higda, paako ka na. Sige, samtang ang kusina medyo masako-sako pa sa mga hilinguspong sa mga sinanaan panyagahan, pati mga sirula pa mo ka na bilayaw. Pero mga hinalay nyo, ulo aligmat, kay kabalugid kita sa dalagan sa aton panahon sa karon. Nga sabihin, apektado sa gihapon, ang bugos iya nga pungsod Pilipinas sa Southwest Monsoon o kung ini habagat buhatag na karon dugay-dugay man. Reminders, kay basta weekend, bisan ano pa, hindi di malikawan sa itong mga kauturan dira ang magwa kag pahangin-hangin or magluwas sa pahangin-hangin pulo pa masyar, pero kung mahimo kadto lang sa mga lugar nga wala damo tawo, no? Para bala magkahaklo man sa labas nga hangin, magkapainit-init sa halin sa silak sang adlaw, masaksihan sa mga mata nato ng sunset karon sa hapon, paamo ka na bla. Kag padapyahan kada sa hangin halin sa dagat daw kanami man, pero kung sa mga uma-uma kanami man, di ba? Ara sa mga lugar nga madamo sang tanom, ay po, sakning nami sinawat yagon. Kag magluwas pag sina sa gihapon ang aton panumdom sa inyo tanan. Ang aton sini protocols. Kay si padayon man mo ang Delta, ang isa ka variant ng COVID-19 ang Delta, na magluwas na ang aton face mask, ang aton face shield, kag ang pagpalayo naton sa isa kag isa, para kung pamilya ta okay lang na iya, kasi of the night kamo 24/7, pero kung aragani kamo sa observe with social distancing, di ba? Kag ang hugas permisang kamot paglimpyo sa aton lawas sa gihapon, ginapahinumdum din naton ina. Ilabi na sa ginakabalak-an sa karon nga isa ka strain sining COVID-19. Pinanglan lang din paamo ka na. Pero ano bala ang ilingaw ni Tito We sa inyo subong nga adlaw Sabado, kay tika balupita ang Sabado nga edisyon sa This is My Life. Wala kita nagabasa sa mensahe o kung naginapaagi sa aton Facebook account nga mga mensahe alin sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati. Ano ang aton topic po iya karon nga hapon parte sa mag-asawa Tito Wilma, asitlutan kung kani nadumduman ko bala na ang nanungod sa relasyon sa mag-asawa. May mga panugyan kita dira karon nga ihatag sa inyo, base man sa ako nabasahan, no? Ako man nabasahan kag daw kanami din man applicable para sa mga mag-asawa, ilabi na sa mga bagong nag-asawahay, di ba, Piawe? Paano ninyo mapabakod ang inyo relasyon bilang mag-asawa? Yan.
dili bising ko i-consider kung hibala nga i-share sa akong mga tagpalamati sa This Is My Life. So bantayan man naton ina kag since katapusan subong adlaw para naman sa aton FYI na for your information, buwas Agosto wala mo siling nila kung sa aton niya sa mga usual naton niya nga mga Pinoy kasi kita nga abaw masulod na ang bulan sang tigiriwi di ba na ang bulan sa diin makabatsyag ang alos tanan sang kapigaduhon kapiuton sa naaman amo na no? Amo na ginatawag na nila ya bulan sang Agosto bulan sang tigiriwi pero amo man ina ginatawag nga ghost month di ba tingko ay ghost month si curious man si Tita Will maging basa kumandala ang opinion sang isa ka feng shui expert actually sa China yung mga Chinese gina-celebrate nila ining ghost month no so mahatag man ko jutay dira no nga ideya na kung ano inang ghost month may ara sila mga pwede kag hindi pwede himuon inaiya sa kultura naman na sa mga Chinese i-share ta man na karon sa inyo kahit kita may mga kauturan man kita diri nga mga Chinese may mga Filipino Chinese man ari diri sa aton sa Dakbanwa sa Bacolod sa probinsya Negros Occidental kundi man nga bahin abulog na sa Pilipinas damo gid di ba tawe so i-share ina ni kita we sa inyo sa siniman nga hapon kag padayon man kita sa quarantine status diri sa aton lugar kag pati na sa probinsya pabilin kita sa GCQ or General Community Quarantine with HR na with heightened restrictions sa diri sa Dakbanwa sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kaya ang kaising naton dira sa isla sang Panay ang Iloilo ang Iloilo City paidalo man sa SCQ no sa ito dira mga kauturan masubo man pero wala mahimo kinahanglan man ina nga himuon sang aton gobyerno sa mga natungdang nga ahensya para man sa aton proteksyon kag kaluwasan. That's why nga kadamo gid sang nagapabakunan na. Kadamo ang ibang kapangitan di naman may di man may available man na balakong Domingo may ara pahuway na sila bala mo di ba natin mga frontliners na in charge sa pangbakuna may doctors, nurses, diba? So, pahuwan na sila. May ara sila mga schedules po na sa aton sa Dakbanwa sa Bacolod si ara may ara man ginahatag na advisory sa probinsya may ara man kung diin man ka mga banwa sakop sa nga aton probinsya Negros Occidental kita mo lang itong sa Cadiz yan ito yung nga nagagsa dito ang mga pumuluyo yan kaya tungod bala sang atong ginhambal bala naton nga hambal ni Presidente Duterte kag mga nagagawa nga balita kay naghambal mismo presidente nga kung magwa mga wala mabakunahan kinahanglan pabalikon gid sa sulod sang ila balay bo silingon hindi makagwa sa aton sa balay ako gani wala pa ko kapabakuna di mapabakuna man ko bala paamo kana mo hambal ko anyway katuan naton update naton sa panahon anay una Tita Wilma sa atong dalagan sang panahon sa nambal ko kay ina kung nga magalumo na nga atong kalangitan kung nga maka-experience kita sa mga pag-ulan pugtak sang ulan ina tungod sang epekto ni habagat ang southwest monsoon kag alos dako nga bahin sang atong pungtod gid ang nag-experience sinaas sa subong kaya ang pagpabutsa gan isang pag-asa weather specialist na si Ana Claudine lapta-lapta nga makuya nga kung kaisa may mabaskog man nga pagbubos ang ulan ang mabatsyagan sa dako nga bahin sang Pilipinas kag kadungan man siling Manila nga ang mga residente sa mga lowland areas magalong-halong lang sa mga posible epekto sini ang mga pagbaha-baha at kung mag-sige-sige humok ang luta landslides diba kinanglan man kag syempre sa Visayas kag Mindanao matawhay ang panahon pero kita diri maka-experience sa isolated rains magalumon man pagulugalom tugtong magalumon man nga kalangitan
masanag nga kahawaan ang atong gina-experience sa siningation. Kag magluwas man sina, may monitor man nga tropical depression kinasiklatan ina sang Pag-asa dira sa sidlangan nga bahin sa Northern Luzon, no? Ang kalayuon niya 2,515 kilometro sidlangan nga bahin sa Northern Luzon. Kaya ang iya force sang hangin niya is 45 kilometro por hora malapit man sa sentro. Kag pagmadlos naman nga nagalabot sa 55 kilometro por hora. Aton probinsya kag diri man sa Dakbanuas ng Bacolod, sakop ito sa Western Visayas, Magalumon as mentioned ni Tita We. Kag may ara man kita may mga paglapta-lapta man nga pagtupas ng ulan tungod kay habagat. Angin, siyempre kasarangan tugtog pagbaskog man nga dapis ang hangin, ang aton sininabagsyagan. Kag ang taob sininga hapon na alas 3:23. Kaya naghunas kay na sang aga alas 9:30. Kag si Haring Adlaw nagpakita na kaina alas 5:33 sang aga, na aga pa siya nagbutla. Kag magatunod naman karon alas 6:08 na sang gabi. Kag ang temperatura nga aton mabatsyagan na temperature is ano gani Tita We, alin kaina sang kaagahon 26 hasta nga mag 33 degrees Celsius. Pero subong diri sa Dakbanuas ng Bacolod kay sa norte nga bahin. Diri sa aton sa Bacolod 30 degrees Celsius ang aton nga mabatyagan subong nga kapaang. Samtang sa bahin sa norte nga bahin, sa norte nga bahin sa Negros 32 mas mapaang kasi na is 32 degrees Celsius. Pagapon-hapon, pag ibala dugay-dugay, bantayan man naton ina. But anyway, ina ang aton sining update sa dalagan sa aton panahon. Kag sa aton gali, antes ko maghatag sang duga nga update naton. Sa aton man mga kauturan, dira bala. Sa aton mga kauturan, may mga entry na, may mga validated entry na, ang iban wala pa kag nagapamangkot para sa stop anniversary, no? Para sa stop anniversary sa ARB, ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Istoryanta man ina kang iban wala pa makaparegister kinyabot kay maumpisa na niya. Maumpisa na bunutay sa winner sa Lunes, diba? Kinahanglan makapa-validate na kamo sa inyong mga entry. Ang inyong mga cellphone, preparado na dira. Di ba la? Kinahanglan i-preparar ninyo. Pilang premyo, premyo, 700 pesos nga cash. 700 pesos nga cash every day. Last year, may amuman nga promo, di ba? Ining top anniversary sa ARB. Ina para man sa pagsukat sa Action Radio Bacolod sa ika-52 nga tuig na kapag pangalagat sa kanina. So, meaning, adlaw-adlaw, pagkapanagtag ang Action Radio Bacolod sa tanan nga mga maupod nato nga mga tagpalamati. Top anniversary sa ARB, hindi ko ginamit sa hindi ko sangkot mo, no? Pero kung pamangkot na dahil sa liwat, siliton ko lang. Sino pwede ka-entra? Kasi, ang iba niya, ay, paano ka, Indra kami sa paano ka gani kay Indra? Kaya wala ka din sa Negros, kay para lang sa Bacolod, kay probinsya sa Negros Occidental, na amo na lang pwede maka-Indra, na? So, sa atin man mga listeners outside Bacolod, kay probinsya sa Negros Occidental, relax lang kamo, at least, ara, kamo sa gihapon nag-aupod, kay nag-suporta sa Action Radio Bacolod. Diba? Hinanglan, para giniya sa mga avid listener sa Action Radio Bacolod. Kay ini siya para sa tanan-tanan nga pumuluyo sa liwat sang Bacolod kay probinsya sang Negros Occidental. Paagi man sa inyo dira mga radyo na paano ka mo maka-intra? Siyempre, dapat inyo transistor radio, inyo radyo gaandar sa Action Radio na kaya nga ang registration sini sa silinga ang iba nga na ma-experience sa pag-interest niya, hapos na nga kaya. Hapos na nga ito. Pero ang iban dala nga nagapamangkot sa gihapon, kaya wala pa sila kuno. Nag-umpisa na ang registration, ni July 16 pa.
Kag padayon, pati makahingabot pa kamo sina, na? Pwede nyo lang na ma-send ang inyo entry sa araw isulat na daho sa cellphone number 0970-495-1202. Na. Again, 0970-495-1202. Na. Ano ang inyo i-text kag i-send sa sina nga numero? Ara ay Aksyon Radio Bacolod, programa kung diin mo nabatian ang promo nato nga ini, ang imo ngalan, ang imo edad, kumpleto mo man nga address, kag ang cellphone mo na nga padalaan, i-text mo man na siya. Halimbawa, amo ning i-text mo sa imo cellphone. Action Radio Bacolod, kama, This is My Life, kama, butang mo bi Jennifer de la Cruz, o kama, dason edad mo, 25, sang Purok, amo na bi, Purok Gaisano, Barangay Alicis, Bacolod City. Pagkatapos, sugpon mo ng cellphone number mo, 0909-082-433-2. O, pwede na, kompleto na siya. So, kung makompleto mo ng imo detalye, isend mo sa liwat 0970, sa wala makakatch up, 0970-495-1202 para nga ma-validate ang imo nga entry. Kag kinahanglan din adlaw-adlaw ikaw nga nagapamati sa mga programa sang Aksyon Radio Bacolod. Nang himuon, di ba? Kag hindi gidya pag-ibulag sa tupad mo ang imong cellphone and make sure nga naka-charge, fully charge ang imong cellphone para in case bala nga matawgan ka, hindi ka madula. Hindi ka mautod. Kaya ang imo radio nagaandar, kaya nagapamati sigig sa mga programa sa Action Radio. So, umpisa sa Lunes, Agosto 2, mag-umpisa na ang aton semi-promo on air na matawag kami dahil sa Action Radio Bacolod sa numero nga imo ginbutang sa pagpadala sa imo entry. Kaya siguraduhon mo, di nagapamati ka sa programa sa Action Radio. Kaya siyempre bunuton mo na kung kay sino entry, mabunutan mo. Kaya kung hindi ka makasabat sa sulod sang duha ka try nga pagtawag sa imo, diwat kami nga magabunot sang panibag-o iya nga winner. Kag siyempre, pag ring sa telepono ko kami, kung ganat ang radyo mo, kabalo ka kung ano nga programa, di ba? Kag pagtawag sa imo, kinanglan mabantayan mo gid ang program sa among oras pagtawag sa inyo. Kag kinahanglan familiar ka na sa mga anchors o kung mga reporters. Let's say, mataling nga na karong sinong reporter nga nag-report, paamo mo na bala, paamo ka na bala. Kag sa liwat sa nambal ni Tita Wilma, may 3 kita ka winner adlaw-adlaw nga magabaton sa tag 500 pesos nga cash. Yan. Kag mismo naman sa adlaw sang amon anibersaryo, sa Agosto 17, hindi lang 3 ang magadaog, kundi 12 ang magadaog or magabaton sang premyo nga tag 500 pesos. Ang problema, kung ari, kung bitawi iya ga-istardi sa may Canlaon, or La Castillana, or sa Cadiz, or sa Sipalay, no problema kay ang inyo sina nga price, ang inyo premyo nga 500 pesos, ipadala na sa remittance center. Ipadala ina sa isa ka rin sa mga remittance center kung anong ara dira sa inyo. No? Ma-claim ninyo ang inyo premyo isa ka adlaw matapos malawagan. Kag ma-confirm ang inyo entry. Okay, amo na siya. Tabantayan nyo starting Monday. Ang mga informasyon na din nga dapat ninyo bantayan. Ang Action Radio, gamay lang na ang kwan sa inyo. Ang Action Radio Bacolod, mag-celebrate sang ika-52 anyos na namon. San Agosto 32, 2021. Kinahanglan gid ang tagline sa Action Radio Bacolod, hindi na pagkalipatan, una sa balita, una sa balita, una sa aksyon. Kag pag siyanong extra kung mag-report ang mga reporters sa Bacolod Action Radio.
ganit na mo tumati kay dapat sa background mabatian din nga ikaw amo ang naga-monitor sa Action Radio Bacolod kung mabunutan ang imo sini entry kabalo kag magsabat kung sinuga ni mga anchormen kag mga reporters sa Action Radio malawig-lawig ina siya ihatag ko naman na karon sa inyo kung magbalik si Tito Wilma pero sa dugang ko anay nga update nga mahatag nga tungod sining ginapangatubang naton nga pandemic bisan pagkainano pabakuna gida ang iban nga sining paano tani magkagwa kay nagambal to si Duterte nga kung wala ka mabakunahan pabiling ka sulod sa inyo balay kung magwa ka ang mga opisyal sa barangay or ang mga pulis na ito ang magagadulong sa imo pabalik pa sulod sa imo puluyan pero abi ninyo ang aton mga kapulisan, ang Philippine National Police, matigdas man nga nagpubusyag nga, hindi na nila mapunggan yung magawa mga tao nga wala na nabakunahan batok sa COVID-19. Amo na niya hambal na, amo na niya hambal ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar. Bilang sabat na sa nanging pahayag sa atong presidente, na magpabiling na lang sa sulod ng ilang mga puluyan ang mga hindi gusto magpabakuna. O hindi ba mo ginagambal ni Presidente? Gin-explikar ni Elizar. Siling niya, ang ginahambal sa Presidente, isa lang na sang iya mga pamaagi para makumbinser ang tanan nga magpabakuna bilang proteksyon sa COVID-19. Naghambal niya pa, damo, gyapon, abi, ang nagaduda sa bakuna mo. Pero isa lang na sa karon ang posible solusyon. Magluwas pagid sa mga health protocols para nga makalikaw kita sa virus kag para makalikaw man sa pagsaka kag pagdamo ang mga maapektuhan. Tinagapanawagan man siya gani sa mga nagapangindi nga magpabakuna nga mamati man mamati kamo sa mga maayo nga epekto sini kag syempre mangayo man kamo kag mamati sa advice sa mga health experts nga epektibo ang bakuna against COVID-19. Lakip na dira ang Delta variant. Siling nila padayon man sila yasang pagsunod sa pagpatuman sang nasaad ng health protocols sa anuman nga estado sang community quarantine sa mga lugar nga dindeklarar sang interagency task force kung ano nga klase sang quarantine status sa amo na mga lugar. Sila patuman lang sila liyapong kay kada may ara na tabala mga kauturan nga inang kampante sila balayahaw nga inang nabakunahan nako kompleto na ting ibang nakalipat wala na yung wala na sila face mask wala sa to kita nyo na kadto ka mo sa merkado sa igadalan o sa isa malabyan nyo na makita nyo na amo na sila nga hindi kita nga sila nga fully nga mangin kampante nga hindi makapisan may tendency kaya kung makapisan ang pagpabakuna makahatag lang sa itong dugang nga protection. Right? Yes. Kag sa problema naman na tungod sa mga ginahambal nga basikulangon in case din man sa mga oxygen, ang manufacturers ng oxygen, kag mga grupo sa mga doktor, siguro Manila, nga handa sila sa pagdamo sa COVID-19 patient, nga saligan, ginapaabot sa tiyak sining paandam sa Delta variant sa Pilipinas. Kahit kabalo kita, NCR, ang NCR, dala ng Metro Manila, paidalom sa Isipino, from August 6 to 20, tungod sang dalagan sang Delta variant nga nagalapta dito si karon si Mamudlay. Nangin masiling kay siling nila kung madumduman nangin challenge para sa ilang pag-angkon sang problema pag-encounter nila sa problema nga ginakulang tangki sang oxygen. Di subong siling nila kung ang iba nga punto nagpabusyag man naging kulang sila sa among kami nga nagpreparar na gid kami nga kinanglan hindi ina magkulang. Kay kabudlay yes kay kung magdamo na ang mabiktima sining Delta pag wala balas ng supply ng oxygen kabudlay di ba? Oo
kabalog kita sina. Kasi ang kung dito ganito sa Indonesia, di ba may report dito ng COVID-19 cases. Nag-order sila sa oxygen supply. Kasi yung sarong kulang gidya tungod sa kadamo-damo sang mga pasyente. Kaya sa karon suno sa oxygen manufacturers, sa mga oxygen manufacturers nga may ara na sila 205 metric tons per day ang ilang maproduce. Ang kinahanglanon nga tuwan yes makaproduce na sila. Kadamo man sang nagpasalamat di ba kay naman mabudlay na mo inaman lang ang atong sini ma-share sa inyo sa sini nga hapon nga mga information pero nadumduman kung gali to sang sanoto ang coronation sa Miss World di ba lagin ano to gin postpone kay siling August this is July 25 din postpone to August 6 paano na karon kay isip-isip balon ta na kung i-postpone liwat abi kung i-postpone liwat o kung dayon ina siya so bantayan man naton ang update sa mga nagahulat ng coronation ay sa Miss World. Okay, Action Radio Philippine Standard Time 1:53 anay kabalatsawi sa ating dira mga kauturan nga nagakinanglan Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Pag
laom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Ata sige. Hello and hi lang din sa ating mga palangga, mga tagpalamati, ano? Asa magkita na itawi sa aton sa live, sa mga nakaput sa aton live. Ana sinoro mayong hapon, Action Wilma, stay safe. God bless you always. Kag Alex Montes, advance happy 70th birthday kay Papang Joe Dialagdon, sang Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Okay, Alex Montesa, thank you, Gid. Na kag mayong hapon man sa ilan ni Sir Noel Amar, Mr. Malili Oligo, Ma'am Lily King, Ma'am Jean also, sir, madamo nga salamat dito. Keep safe. Yes, sir, thank you, man. Love, Alimon, Besas, Ninay, keep safe always. Greet ta kasang birthday mo the other day. Alex Montesa, yes. Connie Laparan, tawi, tamiyaw ko lang family Laparan. Stay safe and God bless you all. Sa tanang steps ng Action Radio, Bacolod. Maayong hapon. Okay, enough lang na anay. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. Relax lang kamo da. Philippine Standard Time, alas 2:01. Ang oras ginadulong sa inyo Okay. Padayon si Tita Wilma sa pagpangalaga sa This Is My Life. Kag since nga ano ganito Sabado subong adlaw, hindi kita magbasa sa sulat o istorya ninyo sa kabuki. Tungod kung Sabado nagatasaw kita or nagatalakay kita sa pilaman ka mga topiko pampamilya, topiko sa mga relasyon sa mga kabataan sa ginikanan, mga pagdisiplina, mga pagtudlo natin sa kabataan is parenting, dalanan na dira, diba? So, sa subong iyang Sabado, ang aton sini topiko, tawi ano to gani, hambal to kaina, ang aton sini topiko na hanungod sa mag-asawa. Para nga mas mangin happy ang mag-asawa, kag mas nga
magabakod pagin ang ila sini pag-upod bilang mag-asawa, no? I-share ko man lang na kasi nakitaan ko man, no? May ni makabig man naton gani nga makabig naton ini nga mga tip para sa maayo nga pag-upod sa mag-asawa. Halin sa isa sa mainalamon, paamo ka na. O siyempre, no, at least bala ma-share na, tapos nabasahan ko mo, tiki na yung i-share kung bala sa ila. Kaya kabalo na gid kita, mga mag-asawa, di ba? Bana kag asawa, ikon mag-commit na kita sa aton kaugalingon, nga magpakasal, sulod kita sa ginahambal nga pagpangabuhi, amo niyang commitment nga lifetime mo sa aton pag-intindi, nga hindi ka na pwede ka pangangko, kag masili nga hindi na kuya, husto na, mapuli kuya sa nanay kag tatay ko, hindi, kinahanglan salumon mo, kag kinahanglan tindugan mo ang imo ginsudlan nga commitment, kag himuon mo ang imo mga responsibilidad, right? Di ba lang kinahanglan himuon mo ginaya kay si amo ginang dapat naton nga tindugan na ang pagpangasawa or pagpamana o ang masiling ka na bala nga padumduman tang ang hambal sa aton sini mga lola, lolo, masiling ta na makabig na sa nga isa ka two-way street, di ba? Maayo pag hindi maayo. O, masiling pa na naton. So, kinahanglan sa relasyon sa mag-asawa alalangay. Alalangay. Kag may ara dapat bala nga pagpaumuray nga may magpaumod, si kundo hindi ka paumod ang isa, mo na siling nila nga sa ako na yung pag-insindi inay kung ang isa sa layo, ang isa dapat tubig. Kung magpangakit siya, ipos ka lang, pamatiis, patahawa, kag pwede ka nakalangga siling sa iya, pwede ako naman. Pwede mo man sa pamatian. That's yes, well, okay. Inay magsayo, kag sa kung ano man ba lang sitwasyon, makapiling ka nga dapat sa karelasyon, haraman ang ginatawag nga give and take, di ba? Mga muna bala, kag kinanglan may konsiderasyon ng isa sa tagsa-tagsa. Babae kag lalaki. Para nga maging maayong dalagan sa inyo relasyon. Kag hindi pagyan sululupot, let's say kung may mga conflict or may gamay nga problema, may gamay nga diferensya sa inyo pag-upod bilang mag-asawa, hindi lang sila nga, ligad mo lang na nga muna din. Di ba lakas namin naton? Dahil lang buwas, wain naman na. Pero, inang gamay nga problema kung pabayaan ta, masuport na isa. Dala? Once nga hindi ka masuport, amo na kung masuport, dako ang problema. Ang hindi pag-intindihan ay nga, paligaron lang naton, masuport na siya nga masuport kasi nga, okay naman to daw, okay naman siya. So, ina lang da. Pero, ara lang na sa tago. Sometimes, nagalabot wala sa punto nga ang isa sa inyo nga duwa, either ang babae or ang lalaki or ang tawa or ang bana, makalabot na sa punto nga daw mapuno na. Masiling nga daw, nakapoy na ko siyang pagpaayon, nakapoy na ko sa pag-insindi, do hindi ko na carry, daw ang bala, ang ending is hindi na healthy ang relasyon. Kung hindi na healthy ang relasyon, anong buwa? Makadesisyon nga may paguro. Guys, do hindi kanta mag-impactuhan na yung nagdiwa. Kasi nga, ang gamay nga, pabayaan, kundi gadako, asa nga magigwal ang kalayo, asa nga magbuba ng relasyon, di ba? Pero paano na siya malikawan? Paano malikawan nga magresulta sa masubo nga hisabo ang relasyon ninyo nga mag-asawa? So, mo nang i-share ni Tito We sa inyo sa sininahap. Pero antes man, siyempre, mahigop o balanay, gamay lang din pa rin sa akong kaya akong tutunulan. Amo ni share mo, na? Kaya amo na share. Hindi bala Marife? Maping kasi Cherry mayong hapon dala sa inyo. Bao. Mga ma'am, thank you, Gid. Kinanglan, Gid. Okay. Amo ni siyang i-share ko sa inyo kung paano mapabakod ka maglawig ka yes, syempre mas mami may harmonia ang pag-upod sa mag-asawa. Diba na? Hinanglan, listen more, talk less.
mas nami nga nagapamati ka, jutay lang hambal. Na, di ba? Sa sa dada, kada nga dada, naasa na lang sa ulihi, o ikabalo, sige ka nagaliwakal, nagagatong, nga nagagatong, nag-imbis na matamat na baga, ang tanan, dugi-dugi maibwal ang kalayot, isang kasilay. Ang nami sa mag-asawa, among paghatag sa tag sa madamo nga oras, communication, di ba? Importante, communication, sign na nga maka istorya ka mo siyang maayos. Damo ka oras nga makapamati sa iya paghambal. Sorry, para naman siya. Pamati siya. Kaya kung maghambal siya, mamati siya kid. Hindi nga naghahambal siya, ikat-in mo siya. Kaya budlay nga ikat-in mo siya mo. Ibudlay nga ikat-in mo siya, mautod ang iya sining mga ideya or ang iya man ka-active nagkatutunan ko. Na nang ta mas nani iya nga malawing oras sa pagpamati sa magtagad ka hambal. Man sa sinaga ko agi mahibaluan mo bala ang nabatsyagan sang imo partner. Mati siya parang magsulod sa imo kag mabatsyagan kung anong iya balatsagon. Kag mahibaluan mo kung ano bala ang dapat mo himuon para masolusyonan mo ang kung ano man nga problema nga ginaatubang ninyo. Kaya hindi nyo na masolusyonan nga hipos lang kamo nga hipos. Hindi nyo man masolusyonan nga dungan man kamo maghambal. Kaya nga dira magkahalin ang pag-igwal sa mainit na pag-init sudyang kanay kag maglalasa. Kung naghahambal si Bana, hipos asawa. Kung naghahambal ang asawa, hipos ikaw Bana. Control mo ang imo kauglimon sa pagsabat. Or let's say, i-hijack, ikat-in mo lang conversation sa kung anong ara sa pensar mo o kung nabasyagan mo samtang naghahambal siya. So, na, hindi pag-utak, kabayan mo lang siya anay nga maghambal siya at nga makatapos siya. Kaya nga, at sa ginahimo mo nga ina, abi mo kung ano, ginapasita mo sa iya, nga ginapamatian mo siya. Ginapabatsya mo man sa iya, kung paano mo ginahatagan importansya ang iya na batsyagan, kag ang iya ginapamensan. Okay? So, sa sinang pa maagi, mas nga nagamagan ang iya na batsyagan. Kaya marilis niya mo, sige-sige mo, kung may kalain kumbot o may ka-active siya, kung pamatian mo lang siya. Kaya mas madali ninyo nga ma-resolve o kung masulbal ang kung ano nga problema nga ina. Kung kalmado na ang dating. Let's say, for example, kung may anak ka mo ginawayan, paging tendency na nga, clear up ang babae, abilis sa yung babae yung may ka-active or ang babae may problema sa inyo. Mga active sa mga, kabalo nga naman, mo na. Kasi kung ikaw man nga lalaki, ikat-in mo na, wala. Pero pamati, bala, taga-itsimpo. Kaya nga, mabatsagan mo kung active pa siya tudo o kung naghagan-hagan ng inabatsagan. Kaya once na maghagan-hagan, lumanay, matamat naman na ma-down, kasi makanta, ma-tone down naman lang na siya o sa kagahuron, ma-tone down naman lang na siya. Kaya once na medyo kalmado na siya, ask the right question. Pamangtuta siya. Kaya nga, bisan ano pa kadugay sang pag-updanay ninyo nga mag-asawa. Sa tuod-tuod lang, hindi nyo gihapon lubos na kilala ang dagdagan. Diba? Ilabi na gid kung hindi ka ma-open sa isa kag isa. Ilabi na gid kung hituson ang isa sa inyo. Hindi ka bukas. Tapos ang isa naman, vocal sa ila na batsyagan. Kung babaan kang isa hituson, matungkad mo kung ano siya, mas madalong pag-hituson sa imo personalidad. Diba? So, sa pagligad sa panahon, kinahanglan makilala ninyo isa kag isa. Kag dira ninyo makilala kung may mga problema na maabot sa inyo. Kung may problema o may misunderstanding na nag-aabot sa inyo. Kaya kinahanglan din
masolusyonan mo. Kung gani mabinag-binag mo pa kung nga, ay, gulpi nang sasinatig na kung kabaluha. O, ilis si matulupang, na nga daw, sa ina namin minamudo niya, ano subo sa iya subo nga, ng taon ni Suray, na daw hindi na amuhaw nan. Gani, para mabalaan mo kung ano ang gusto sa imo asawa o kung bana, o kung ang iya na batyagan, na importante gid kaayo para mabalaan mo, para nga makalikaw sa problema. Na problema sa inyo sinirelasyon, problema sa inyo sinipag-upod, importante is mapamangkot mo siya. Gusto nga pagpamangkot. Pwede mo siya mapamangkot kung ano ba lang pwede mo himuon para nga mapabatyan mo sa inyo ito kalangga sa iya. O kung ano ba lang mga nahimu mo nga nakasakit. Awa na ba lang nahimu ko nga nakasakit sa baliksyagon mo nga ang nag-amukasin na. Kung nga naakid ka lang gulpi. Kasi nga pamaagi, hindi ka na magpakot-pakot ilabi na sa mga taong ipusyon bo kabudlay diya. Kaya nga himuon ka pa na imanugpakot kung ano ginhalinan sang pagpurisong niya kag nagahipos na lang siya bala tutuod ka budlay din na. May kaya hindi sang babaan mo, di ba ang vocal? Si mabalaan rin lang. Pero kung sobra hindi naman nami. Sa hipuson kay ikaw ba lang nga nagapamangkot? Ikaw ay nag-imagine, ano ba niya siya niya? Nga mo pakot-pakuton pa, na, di ba? Para hindi ka na masininga pa, ikaw pa ang magpakot kung ano ang dapat. Kag kung ano nahimo mo, muna bala, at nami pamangkoton mo gid siya. Na, para nga maging, amat-amat bala mag-grow ang inyo sininga relasyon. Maging nami na siya nga pamaagi para mas maging open kag close ka mo sa isa kag isa. Abi ba na kung anong imo na hindi? Ano ba ng diferensya ko? Ano na akigan mo? Anong problema? Hindi nga magipos-ipos silang istorya sa akin. Yan. Ano, pag hindi ka will ma-acknowledge the good. Hindi lang sa imo part, hindi lang sa imo asawa, kundi sa mga nahimo man nga maayos ng imo man na. Si kalabanan, realidad, no? Realidad. Kalabanan, ang mga sala nga ginahimo lang siyang bana kag asawa ang makita sa isa kay isa mo, di ba? Samtang nagaligan ng panahon, madugangan na. Tipon kag kinsen, gina, masulod, makamaminsa ka kung kaisa nga sobra na niya mo, isa akong nandan. Kasi amo na nabala na tanan ko lang na sala makita iya. So, wala igigyan natin pangdan ng mayo kung hinimuan. Amo na wala, o hindi man mag-amo sila. Amo na wala silang nila nga nobody is perfect, my dear. And each one of us has its own differences. Tandaan tagid na iya. So, tuon man, nobody is perfect. Kag kabalo man kita nga in any relationship, wala man perfecto. Pareho mo pareho mo asawa, ikaw ba na tanan nga tao sa kalibutan, may mga kay gayon na lang din man niya nga makahimo tayo sala, hindi taman humod makasala. Pero hindi bala nga gin commit mo ang kaugalingon mo sa iya sa ngalan sang pagigugma. Paano ka naggugma sa iya? Paano ka naluyag sa iya? Tungod sa mga matahong na nakita mo sa iya. Hindi man nga nakita sa imo mga mata, kundi tungod sa nabatyagan mo nga mga kaayo sa iya. Ang iya katahong was in. Hindi iya katahong na ara lang makita sa imo mga mata sa iya. Diba? Ay, mga anak kami. Kung nga gin pangasawa mo siya, kung nga naging pamana mo siya. May rason. Hindi lang ang kagwapo, na kunding iya batasan, ang iya kaayo, yan. Kung anong diferensya, tunan. Kung anong diferensya sa isa kag isa, tunan nga batunon sa aton kaugalingon. Hakso na ton ina, higing kungit na ton ina, ang aton kaugalingon in the name of love. So, kinahanglan, para mas maning maayong dalagan sang tanan, hakso na ton ina. Adjust. Kasi kung tinaiyaya na yan, hindi man manula, pero istoryahan ninyo, bisan paano nga maghagan-hagan. Di ba?
Kasi nga pagi siguro mapabatsyag mo sa iya kung daw ano ang pag-appreciate mo na mangin inspirasyon ikaw sa iya kag siya man sa imo para nga mas mangin maayo ikaw nga asawa, para mas mangin maayo ikaw nga bana. Kung ang mga sala nga nahimo pwede man lang na iya ma-ignore, istoryahan gamay kag mapaligad, okay lang na. Pero kung nakahimo siya sang maayo, i-appreciate mo gid ina bana. I-appreciate mo gid ina bana asawa. O, di ba? Bisan sa pagtimpla-timpla lang sang kape. O kung bisan lang gani nga magsiling nga, ma, naging bakal ko to bala sa imo, ano, naging baktan ta ka bala lipstick, abaw! Sa masiling nga, baw, love man kung pilisan ba. I-appreciate mo na, bisan sa gamay nga bagay. Ma, may gindala ko to bala sa imo, or pa, naglakad ko, may bakal ko nga something sa imo, para makita, i-appreciate mo gina iya, kaya it's a sign of love. Kag isa ina sa mga factors na makakontribute sa maayo ninyo na relasyon bilang mag-asawa. Have date night with an agenda. Pwede man siguro ka mo since nga pandemic subok, hindi pwede gihapon tawi. Kadto ka mo sa dagat or kadto ka mo sa kundiin man nga park o kung lagaw-lagaw kundiin, pungko ka mo kag mag-istorya yung mga plano sa inyo pangabuhi, di ba? Mga pangabuhi ninyo, ano mga plano ninyo. Kung may kabataan, dalon nyo man ang kabataan. Ara sila dila, samtang ka mo nagasubinan nun, mas sinami ina. Kaya nga, sa sila nga pamaagi, ma-refresh man ninyo sa inyo mo, ma-refresh ninyo inyong mga memories kung nga ang gin palangga mo ang imo bana, kung nga gin palangga mo imo asawa. Mas ma-appreciate mo ina. Kaya nga, nalampuwasan ninyo ang tanan ng mga pagtilaw, ang mga problema nga naagyan nyo na sa kung ano man ang inyong sitwasyon tubo. Napabatsyag na ninyo sa tagsa-tagsa kung ano nga klase sang pagpalangga ang inyong mahatag sa iya. Ninyo sa tagsa-tagsa. Di ba tawe? None. Di mas mangin happy di ba? Kung ginapabatsyag ninyo, kay the whole, hindi sila nga inang ano na gani sila nila nga subong na iya tawe. Pagkaligad wala naman na. Hindi. Abi ninyo makahimo sina amo man bala mismo gihapon nga mag-asawa na tutuod kag kinahanglan realize that love, ang word nga love, realize that love is a verb not a noun. Akong purmiti ko nga yan. Kay ang simple nga paghambal sang word nga love, magsiling ka lang sa imo bana o asawa nga I love you. Makapabatsyag na sang imo pagpalangga sa iya, di ba? Pero, dapat mo manibutan sa pensar mo, dapat mo muna ipabatsyag sa iya na paagi man sa mga aksyon. Love mo gid siya. Hindi lang by words. By words and by action. Dapat, na? Paano naman sa action sa pwede ikaw makahag sa iya, o mag-kiss ka sa iya, syempre sa bana mo o sa asawa mo na damo pa maagi na mapakita mo, kang mapabatsyag mo ang affection nga ginatawag sa imo ginapakamahal, di ba? Simple nito sa manjunita, simple nga ang pagtimpla sang kafe. Na ginahimo mo kadaga sa imo bana, di ba? Okay na. Ang pag-text niya o pag-text niya kung pagtawag niya sa cellphone para sa pagpangamusta nga sa iya kung may laktan siya kung din o sa iya work, isa na ina ka pa matuod na love mo siya. Dapat kita sa pagpalangga in action. Kanyang imo pagpalangga hindi lang dapat sa hambal. Ano sinin sa bala? Hindi lang sa bungat ng imo babang. Palangga taman ka. Bakba lang na niya. Wala di bala? Paamo ka na bala? Kagama, be on your partner's team, kinahanglan gid. Atuon man naton kay sa hindi, madamo sa mga mag-asawa ang may mga makita nga sala sa inyo sini partner. Asawa or bana nga gustong mubag-uhon sa ila, di ba? Amo na bala sining as mentioned sa kaina sa acknowledge the good na hindi ta napagatagaan gid emphasis ang mga sala nga himo nila. Basta mga light man lang na mga ara tayo sa mga maayo nilang hinimuan. Di ba? Yes.
resolve conflict. Kinanglan resolve conflict quickly. Kung ano man ina nga mga komplekso, kinanglan marisolbar ina nila yun. Kung may tunggod-tunggod, kung may wala magustuhan, istoryahan na yun. Para nga makatulog sa maayo, makabugtaw naman sa aga. Kung may mga masakit, ito nga nahambal. Kung ang nahambal mo, nakasakit sa iya, o nakahimo ka, sa kabagay nga nakasakit sa balatsyago niya, or may something nga naggamot din sa niya, istoryahan siya na yun. Agod para mahibaluan. Kag masolusyonan ninyo sa gila yun. Tandaan nyo, hindi nyo pagpasugpan na magdugay kag magligad ang problema. Tungod amo ina ang magatipon nga mas pagid nga magapadalom sa negative feelings nga posible makapalain sa inyo pag-upod o sa inyo relasyon bilang mag-asawa. Insakto din man na, di ba? Mas namin yung kinistoryan, ganito yung saron gid permi. Ang tanan nga bagay, paminsaron gid, sang maayo, istoryahan, ang tanan nga problema, solusyonan, kung mabulubudlay, syempre amat-amat, pero importante may komunikasyon, atagan gid oras, ilabi na gid, kung kamo nagaopdanay, nga duha, kag kamo nagabuligay. Importante. Ha? So, kung ako bala palang taon, as a whole, kung mahimo naton ina, nga kung may gamay nga problema, hindi naton pagpaligaron, dapat solusyonan dayon. Kung pwede man lang, nga antes magtulog maistoryahan para pagbugtaw sa aga mamagaan ang tanan, talatandaan ina, nga naga-develop, naga-improve ang inyo relasyon bilang couple, bilang mag-asawa. So, ina lang nga itong sini nga paambit man sa inyo sa sini nga hapon, kabay nga sumayara dira balaw, no? Labi na sa mga bag-o nga mga mag-asawa, bag-o nga couple nga nagainog-dunay. Para nga makabulig man pa pag-on kag magbakod, maglawig, mangin malipayon ang inyo pag-updanay sa isa ka bubong. Ilabi na gid sa mag-asawa. Ha? Okay, dali lang mainom ko anay kadali. Amo na ang na-share ni Tita We subong hapon, no? Sabado. Kag syempre, Action Radio, Philippine Standard Time, Tita Wilma, alas 2:25 na, no? Ang ato na na panyawan li naman dira, pero tandaan nyo lang, kung magbakal ka importante na mga commercial.
fabric conditioner. Mag-greet naman tatawi ah. Daligid lang. Yes. Kay Rochelle Fulgencio Susana, salamat mayong hapon lang daana. Tamyaw ko lang, family laparan nes, tapos na siya natawi. Mayong hapon dito, monitor lang kami dito sa Barangay Pandano, DSB, sa family Barioga, kag pakigwit lang family Susana sa Barangay Malingin, Bagos City. Salamat kitito, yes. Kag, dira man sa may Barangay Malingin, Bagos City, Rochelle Fulgencio Susana. I'm smarter di Salcedo, mayong hapon monitor lang ko di sa Tansa Cavite. Yes, good afternoon. Nilita Binias. Yes, good PM in the Wilma. Stay safe. Christine Minies Villalobos. Kag, ano Tita Wilma, ang number? Ay, wala mo ito na-gets kay Ina. Ang number sound, okay, ihatag na karong liwat ni Tita Wea, ha? Mamati ka, Inday, Ana Sinoro, ha? Kay hatag ko na liwat karon. Inday, ho, malumina, mayong hapon. Kag kay Chimilin, na biya, larida lanoy, mayong hapon. Okay. Inday, Josie Lynn. Alam si Atiya Kim Eriman, thank you. Gid Juchian kilantang hipigon. Hello Tito Wilma, break time ko. Wow, thank you gid sa pag-upod live Inday Juchian. Jin Hipana no nato, mayong hapon Tito We. Rimar Hikano Halyazgo. Tito We, monitor lang kami dito sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Salamat gid sa mga taga La Castillana. Araman si Terry Simpron yung. Hello, Tito We. Good PM. Kahilid Lauman ang magpamati sa imo program. Lihog lang ko greet Baluarte, Bangkiran family. Watching live Saudi Arabia. Hi and hello. Keep safe man kamo dira. Stay safe and healthy man. Gabriel Medalya, tama, ginaiyata. Thank you. Tita We, paano gani mag-intra sa papremyo ka ARB? Ang hatag ko na to kay Inday Grace Dalisay. Action We, paano mag-intra naman sa promo niyo? Watching live East Homes 3, Barangay Estefania. Okay, ay hatag ko na liwat karon sa inyo po mga anak mo. Monitor lang kami diri sa Sipalay. Okay, Martin Aliling. Salamat man kay Gerald Galudo. Kag good afternoon Tito Wilma, Gerald Galudo. Erwin Di Catoria Gonzalez, good afternoon. Pamati lang kami di sa sa may Maaw. Kamusta lang na kay Inday Giselle Franco. Okay, Inday Gina Officer Merly Gonzaga, God bless ko, no. Thanks, dear. Na Tristan Tingson, good PM, God bless, ma'am. Sa imo mandera, kaghalong ka mo, ha? Balikan lang ka mo karang liwat ni Tita Wilma. Relax lang. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with Ang ato naman, FYI, subong hapon. Ang aton tupiko karon nga hapon, Tito Wilma, nagani, aton anay oras, alas 2:34 na, Action Radio Philippine Standard Time. Kagang aton impormasyon na ma-share sa aton mga palangga nga matagpalamati sa sining nga hapon. Ang nanungod sa ginatawag nga Ghost Month. Ghost Month. Itong Ghost Month. Dili para na sa bulan sang Agosto. Kung sa aton diri sa Pilipinas sa anad nga pagsulod sang bulan sang Agosto, ano gani, bulan sang tigkiriwi, bulan sang kapiuton. Ang Ghost Month nga ini, the practice niya sa may celebration ni sila, may Chinese Ghost Festival. May festival gid nga ginahimo ang mga Chinese, ang mga Filipino Chinese, may ara na sila. Kag ang pag-celebrate nila sini pag-abot ng Ghost Month, ang pag-isip nila umpisa Agosto 8 hasta Setyembre 6. Kag ginapatigayon ang Chinese Ghost Festival August 22. Kay ang Agosto 22 amo inay ika-15 nga adlaw sang amo nga bulan, umpisa bala Agosto 8 tugtog Setyembre 6, ika-15 nga adlaw dira nagapatigayon sang Ghost Festival ang mga Chinese. Si ito lang po, party man kamo sa Ghost Month na ginatawag. Si sa mga Chinese siya, ara na nakabangin na sang ilaya mo nga para sa ilang kultura. Ikawalo ina nga bulan sa lunar calendar sa diin para sa ilaya pagpati dito nga sa sinaiyang bulan makagwa ang mga espiritu halin sa ila nga pagkabilanggo dito sa impyerno. So nagkakatabuin na suno sa ila once every year. Now once every year lang makagwa para nga maglagaw sa kalibutan ang kalibutan sa mga tao kag magpangita sa makaon. Amo na niya actually amo na niya explanation sa isa ka pangsoy expert si Master Ang. Kalinya ito nga dira nga damo siguro sa inyo ang nagakabalaka nagawonder pagyed nga mag-abot ang Ghost Month nga ang dugi na kulang ang pagkaon dumawa na wala nga ang nagapamigado sa ila gali ipagpati amo na niya tapos damo ang mga nagamasakit kag hindi maayo nga nagakatabo sa tiun sa Ghost Month. Kay siling ni Master ang ilaya pagpati ginabuksan gani dito ang mga portahan sa impyerno sa panahon para hingalit nga makagwa ining mga espiritu. Kay mga gutom na sila kaya pangita pagkaon sunod sa iya, kay amo nang ila pagpati, samtang nagapangita pagkaon, may tendency man sila na
makahimo sila gamo sa kalibutan o kung may isupik. Sikita nyo mga ano sa Chinese, sa mga pelikula na nila, mga ay amo na gali na ay nga mga anak sa karon iya buwas Agosto na, di ba? Maabot ng ghost month sila sa pagpati sa mga Chinese nga ara na ginaiya na tagna nga magapalapit ang mga negative energy. Ang negative energy magapalapit sa mga tao nga na bunag sa Year of the Goat. Ano nga mga tuig tawi ang natawo sa Year of the Goat? Ara ho, mga natawo 1931, 1943, 1955, mga tigulang-tigulang na natawo yan. 1967, 1979, 1991, 2003, and 2015. Sina sila nga mga natawo sa mga abo na mga tuig, ang ilang animal sign is goat na. Sige, explain pag ni Master ang sila niya inang mga natao sa Year of the Goat, amo ina sila ang mangin kaaway sa mga natao man sa Year of the Ox. Sa Year of the kay sila niya ang ox kag ang goat mortal ina nga magkaaway. So may tendency nga kung ghost man sila maapektuhan. Gani ang goat sa iya dapat gid maghalong para sa ginasiling nga pinaka hindi nila maswerte nga tuig karon na nasiling nga ano ang himuon sini mga natawo sa under sa Year of the Goat para nga hindi man sila pagdimalason or something sa ila gili pa pati amo na no pero amo nang din share bala ni Master Yang siling nga ang may ara man pwede kay di pwedeng himuon para dira ang suggestion niya ang hambal ya gani kinahanglan magpangamuyo gid permi duga nga pagpangamuyo para amo lang din ang imo amo lang din ang pinaka babaskong mga pangontra sa mga malaing espiritu kay duna suno sa ila nga amo inang palapitan sa mga tawo nga palapitan sang mga ining mga tao nga may itom nga handong may mga itom nga agon kag may mabug nga mga ilang mga war freak bala amo na bala amo gani kinanglan kondo mga kaya kontrolon mo ang kaugalingon mo kung gusto mo nga may gamo ay kontrolan ka kaugalingon mo kinanglan nga mangin maalumanay ka kinanglan may mga buot ka likawan mong kagamo kaya likawan mo man nga mag-init ang ulo mo mas maayo nga mag-pray ka na lang simba ikaw kaya dako mabulig sina sa imo amo nang kambal ni Master ang sino din tumuda ni Tita Wilma ang mga tubulang mga natao under sa Year of the Goat kinanglan kaya naman yung positibo man ikaw dubli ikaw halong kaya amo inang mga importante para sa imo so amo na gali ang ila pagpati na tungod sining ghost month nga ini gin ano ko lang kay curious man ko mo kay ako hindi man gani familiar gali ko mag ghost month sa mga Chinese may festival pinangan ginahimo August 22 amo na ginatawag nila nga Chinese Ghost Festival kay handuraw nila ang sa Agosto 8 tugtog Setiembre 6 okay sa mo na impormasyon ginahatag man naton sa inyo sa sininga hapon kag iyas kadto kita sa una nga bahin man sang pagbasa sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope sa karon nga adlaw Sabado Hulyo 31 tuig 2021. Para man sa aton horoscope karon nga adlaw nahon nato ng zodiac sign nga Leo. Yes mga Leo, Hulyo 23 to Agosto 22 may good news ikaw sa imo Facebook account anong good news sabi pa share kag admin mo may ara gusto makig-eyeball sa imo nga ka-chat mo may ara ha oy sa mga singles na nga mga Leo kag isa pa gid ipaiwan mo anay kung hindi ka man gusto nga makaampon problema kay basi kung may problema balang ikaw na da ka ba mo ginibinad sa sitwasyon kung ano na siya kung sino na siya kag isa pa gid horoscope
umpisahan mo man ang paghatag oras ang mga nakapending mo bilang nga mga ulubrahon sa inyo balay, sa inyo trabaho, kinanglan ha, tagaan mo na oras para matapos, kaya gudlay masupot. Okay. Maswati mo naman yung mga numero 23, 31, 30, 47. Cobalt blue is your lucky color. Yes, ang mga Virgo naman, Agosto 23, subtog September 23, aba, ay sitwasyon mo subong bala Virgo, doara ka sakay sa roller coaster, ups and down. Natungod din na sa imong relasyon. Ang imong pagpakigrelasyon, nobya-nobyo mo, or sa inyo man kung may asawa or bana na though ups and downs, ang experience siya. Pero hindi ka basta-basta nga mag-surrender. Tungod nga, malampuwasan mo dito. Mas swerte mo man yung mga numero 23, 12, 43, 15, 54. Rose red is your lucky color. Ang mga Libra, yes, Libra, September 24, tugtog October 23. Ang imo Libra charm kay goodwill amo magabukas tang oportunidad sa imo kabuhi. Ang ang pagmanggad daw hindi imposible para sa imo sunod sa imo horoscope. So dugang na nga struggle kag pagpaninga sa Libra. Maswerte mo man nga mga numero 13, 21, 45 kag 41. Apple red is your lucky color. Yes, sa mga Scorpio. Ang mga Scorpio, October 24, tugtog Nobyembre 22, dumayong adlaw mo subong, pero halong ka lang sa mga matalong na bagay, palayo ka sa mga chismoso dito sa palibot mo, kaya nga, uyangan mo lang ang imo energy. Maswerte mo naman ng mga numero 11, 27, 35, kag 53. Blue is your lucky color. Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, ba malipayon ang adlaw mo subong, kag makaampon ka mo sa agreement sa imo palangga, may surprise ka sa matabo. Ano ina? Maswerte mo naman ng mga numero 17, 25, 39, kag 11. Caramel brown is your lucky color. Yes, Capricorn. Disyembre 22, tugtog Enero 19. Capricorn, bad mood ang imo boss sa trabaho. Kung hindi mo pa sa pakon, o kung sa balay, sinong boss nila. Kung hindi namin mudo, mga ilay na siya. At kung tagaan mo man panahon, yes, kinanglan, kung tagaan mo man panahon ang kaugalingon mo, kaya ngayon, honest ka man sa self mo, mapuslan mo din na. Be true to yourself, Capricorn. Maswerte mo man yung mga numero 13, 25, 38, kag 42. Ivory white is your lucky color. Inaguli nga bahin sa nga ito mo yung pagbasa sa nga mga horoscope karon yan na adlaw. Pero nga itong Zenton Plus Gold anay sa mga mga importante nga mga commercial.
pamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa Yung Philippine Standard Time, alas 2:52 kadakig man sang aton oras man, pero wala di ka choice dito we. Danay kabala kay iban ni bala, no? Ang iban bala nga nagapamangkot di hapon, no? Na diin tawe paghiyog sulit ng number ano to ariho para makahingabot ka mo sa validation sa inyo entry. Sulat nyo daan nga cellphone number 0970 na 0970 495 1202 0970 495 1202. Anong i-text ninyo, anong ipadala ninyo dira? I-type nyo sa inyo mga cellphone ang Aksyon Radio Bacolod, ang programa nga sa diin nabatian mo ang promo nga ini, ang imo ngalan, ang imo edad, imo address, kag ang contact number mo. Gets mo? Yes. Type mo, halimbawa, Aksyon Radio Bacolod. This is my life. Jennifer Gomez. 50 ang actually, 25 lang ito ginatag mo tawe. 25 lang yung dada. Purok Gaisano, Barangay Alis Bacolod City. Basta ng imo cellphone number. Send mo na kay para ma-validate ang imo entry. Ha? Okay. Mga taga Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental ang pwede nga maka-entra. Okay, thank you, Victor. Yes, padayuno nato ng pagbasa sa mga nabilin nato nga mga zodiac sign para sa itong house show. Pisces na kita Tito Wilma. Sa mga Pisces, Febrero, Justin 9, tugtong Marso 20. Babatsagan mo karon nga adlaw nga ma-experiensyahan mo ang ginahandom mo. Anong ginahandom mo? Bot kilingong may posibilidad nga babaton mo. Basta hindi ka lang magsulod sa ginatawag kompromiso. So makabatsag man ikaw, Pisces, ang kakapoy tinanglan mo ang pagpahuway. Mas wati mo nga mga numero 14, 22, 28, 43. Red is your last color. Aries, Marso 21, tugtog Abril 19, matuman ang hando mo kung hindi kapag abuton sang katamad mo na. Padayon na ang pagpaninguha mo, tungod may matuha kagidira nga kaayuhan. Mga mansuwati mo naman yung mga numero 5.1, 13, 28, 39, maroon is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20, baw. Just parte, sobra. Araw, nagapaninguha ka din, no? Nagapaninguha ka, kagdugakan mo pa din para ma-achieve mo ang maay nga resulta sa imo ginaplano nga ina kung ano man ina. Kagabi mo, tungod sa imo pagpaninguha, ma-reward gid ikaw nga mabatang nila. Kaya masuwati mo naman yung mga numero 42, Justin 9, 35, which is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman, ni tao Mayo 21, tugtubong 21, bao inspired si Gemini. Kaya nga, kadamo sang nagasalig sa imo mga ideya. Madamo ang magadayaw sa imo
ikasarang. Maswati mo man yung mga numero 11, 16, 45, kag 23. Carnation King is your lucky caller. Kag ang katapusan natin yung zodiac sign, Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tugtog Hunyo 22. Ang imo na bala abilidad sa sales talk o kung abilidad mo sa pag convincer kung imo inahimuon, dako ang imo mapuslan dira sa pag-convince ang tao, kung maging nabaligya man ikaw, ang imo bala convincing power, ba, mapuslan mo ina. Pero maglikaw ka lang sa mga manugpatalang kag manuginto. Ha, Cancer, mas wati mo nga mga numero 14, Justin 9, 23 kag 53. Tangerine is your lucky color. So, nabatian na ito ng atong mga zodiac sign, pagi mo sa atong tag, pagi sa atong tag sa kahoroscope, para iya karon nga adlaw Sabado, katapusan nga adlaw sa bulan sang Hulyo, sa 31 tuig 2021 na naman dito Weman. Ara si Tristan Singson, Diding Alojamiento, mayong hapon man ko no, mayong hapon Inday Wilma, kag mayong hapon sa asawa ko nga si Amelia Iligan Eran, naga-monitor dito sa imo kada hapon sa Transistor Radio. Thank you, Gid, mayong hapon sa inyo, Ma'am and Sir. Okay, alas 2:57 na sa siningabahin si Tita Wilma mga bayid sa inyo. Di, inyo ako sa pagpangamuyo sang Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matap na ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sinintion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga ilong sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. In Punto Las Tres, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito, 3 o'clock. Sorry. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Mga palangga na ito ng mga tagpalamati sa pag-upon ninyo kay Tito Wilma kay hapon sa pagpangamuyo sang oras to enterata batok sa pandemic yung ginapangatubang na ito sa karon para padayon kita nga tamdong sa Ginoo kagatanan sa niya kaluoy kag sang aton 3 o'clock per year. Okay, si una man sang pagpaalam ni Tito Wilma sa itong paglingaw sa inyo pagi sa sininyo programa This is My Life. Karon nga adlaw, Sabado, Hulyo 31 to 2021. Kag ang mabili nato nga Bible verse for the day. Halin sa 1 Corinthians chapter 13, verse 2. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have a faith that can move mountains, but do not have love, I am nothing. Madamo nga salamat sa inyo. So happy weekend. Sa Lunes na naman. Happy Sunday para buwas and happy Family Day. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.